Maayong adlaw sa inyong mga kulturan, mga kabyanan nga sa gyapon nagasubay-ibay sa nga programa Kamatuoran Pagatunan. Salamat nga madamo sa inyong pag-upod diri sa gyapon sa sining aton programa Kamatuoran Pagatunan, no. So welcome naman kita diri subong ang tanan nga yari karon nagapakig-upod kag salamat kid sa inyong pag-ugyon sa aton diri nga programa, no. Salamat naman sa pag-share gali sa programa naton kag subong man sa pag-react o kon like sa aton nga programa. Kag sa sini nga tion magatuon naman kita sa malipot nga pagtuon nanungod sa isa ka topiko, ang kamatuoran sang kabuhi. So ano ba lang kining kamatuoran sang kabuhi? Before sina mga pangamuyo kita para sa aton nga pag-umpisa. Ginoong Dios sini nga tion nagapalapit kami sa inyong presensya. Nagapasalamat kami sa imong kaayo. Sa diin nga tagaan mo kami sang pribileyo naman makatuon sa imong mga pulong. Kabay pa pakamayuwa ang amon karon mga tumalanaw kag ang mga tan-aw pa lang sa palaabuton Ginoo. Kag salamat sa imong kaayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So madamong salamat sa ambahanon ng ginhatag sa aton sining tion ni Brother Ben Bineri Kalimutan kag kabay inspire kamo. Sa pag-umpisa sa aton programa, sa aton nga topiko sining tion, amo ni tigulo, amo ni mga kabyanang tigulo ang kamatuoran sang kabuhi, no? So makita naton ang teksto, aton kay text makita sa aton nga balaan nga Biblia, ang Manugwali kapitulo 3 bersikulo 2, aton pabasa sa aton manugbasa sining tion, Brother Glenn Brian Dicado. May tion sa pagkatao, kag may tion man sa pagkapatay. May tion sa pagtanom, kag may tion man sa pag-ani. Ang teksto nagahambal sa aton may tion sang pagkatao, kag may tion sang sang pagkapatay, no? So ang kabuhi tabala halin sang natao kita hasta sa katapusan sang aton kabuhi, ano ang kamatuoran sini, no? So natao bala kita sa sini nga kalibutan sa pag-eskwela,
sa pagtuon, no? Sa tapos pagskwela, maobra, mapundar sang balay, sang mga propiedad, mapundar sang pamilya. Pagkalipas ang panahon, malipas naman ang kabuhi, no? Ining kabuhi nga aton karon ginakabuhi, hindi ini sige-sige, no? May ara ini matuod nga kabuhi, kag amo ini ang kamaturan. So paano naton maangkon ining kabuhi? Samtang nagakabuhi kita diri sa duta, mga kabyanan, dayawon naton ang Ginoo. So basahon naton bala ang ng Korinto 6:20. Kung may ara makamodera Biblia, mga kabyanan, so mas maayo gid nga masundan nyo kami. So babasa naton kay Brother Glenn. Kay mahal gid ang iya pagbakal sa aton. Gani gamitan ninyo ang inyong lawas sa paagi nga madayaw ang Dios. O amo ini ang purpose ang aton kabuhi, mga kabyanan, no. Samtang nagakabuhi kita, opdo naton ang Ginoo, no. So ano man ang inaobra naton, ano man ang pangpangginawi naton, opdon tang Ginoo, mga kabyanan, no, kag mga kauturan. So paano kita makalambot sa sini matuod nga kabuhi, no? So ang John chapter 14 verse 6, anong ginahambal dira? Babasa naton kay Brother Glenn. Deo, bro. Nagsabat si Jesus sa iya, Ako amo ang dalan kag ang kamatuoran kag ang kabuhi, wala sing may makakadto sa amay kundi hindi paagi sa akon. So thank you Brother Glenn, no, sa pagbasa. So amo na yang baldiri samtang nagakabuhi kita diri sa kalibutan pangitaon tang dalan sa Ginoo, no? Kag ilugon naton ang iyang kinaiya ni Ginoong Hesus, no? So ang Galacia 5:22 ako na ni mabasa. So basahon naton diri sa Galacia chapter 5 verse 22 to 23. Pero ang Espiritu nagapatubas sang gugma, kalipay, pagidait, pagbatas, pagkalulo, pagkaayo, pagkatutom, pagkamapinubuson, kag pagpugong sang kaugalingon, wala sing kasuguan nga batok sini nga mga butang. Samtang nagakabuhi kita diri mga kabyanan, no? Diri sa kalibutan, pangitaon nato ng dalan sang Ginoo. Kaya ining dalan sang Ginoo amo ni makadulong sa aton sa kabuhi nga walay katapusan sa palaboton niya nga pagkari, no? So mo ni saya ang kamaturan sang kabuhi, no? So ko aton diri nga matun-an, no? Kung basahon naton diri ang Mateo 25:46, liog ni Brother Glenn. Ang Mateo 25:46, kung mayroon makamod isang balaan ng kasulatan, pwede naman kami masundan diri. Kag ini sila pahalinon kag sulutan sa wala sing katapusan. Pero ang mga matarong hatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kung aton ni mailog ang kinaiya ni Ginoong Hesus sa mga kabyanan, may kasiguruhan di kita nga maangkon naton ang matuod nga kabuhi, no? So samtang nagakabuhi kita, suliton ko, kung ano man ang aton ginahimo sa aton nga pagkabuhi subong, hindi kita malipat nga updon tagit ang Ginoo, no? Kag sunod kita sa iya nga mga patakaran, no? So madamong salamat sa pag-upod sa aton nga programa sa sininga tion. Nga kabay sa maripot naton nga pagtuon, makatag ni sa aton sang giya para sa para madugangan pagid ang aton nga kinaalam kag ibalo na nangod sa balaan kasulatan sa pulong sa aton nga Ginoo. Para sa pagtakop naton, closing prayer kita. Mga moyo kita. Ginoong Dios, salamat gid sang mensahe nga amo natun-an sa tinga hapon. O kung sano mga tion nga makita ini sang amon nga mga tumalanaw kabay ikaw magpakamaayo sa ila Ginoo. Salamat gid sa imong mga pagsabat sa pangabay, ngin patawad maun mga sala. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. God bless.